Yari ang palatuntunan, Ronda Puwersa. Sang DYKB Radio Ronda Bacolod. Magatalakay sa mga dalagko nga mga impormasyon kag mga balita. Mga mainit nga mga hitabo sa palibot sang aton komunidad kag bilog nga kalibutan. Ronda Puwersa. Alas 5 tugtog alas 6 ang takna sa gabi, Lunes tugtog Biyernes. Kag karon, diyari ang inyo alagad. Oras a las 5:05. Okay, sa gihapon sa aton dili nga pagpangalagad. Ginadulong sa inyo sa kaluwan sang Ginebra Senegal Red. Welcome, welcome, kag mayong nga hapon naman sa aton rin nga pagpangalagad. Sa kinangdan sa technical side sa aton nga chief tech engineer, Sir Glees Takang. Kag sa duhan aton ka mga technician, engineer Nonong Reyes. Kag sa kay engineer Ray Ikang. Sa ngalan sa aton nga station manager, Sir Ferdinand Bongtan, kag sa aton nga admin, Ma'am Lida Kinantang, upod man sa aton nga production, Sir Johnny Buon. So ako naman ang inyo kubos nga lagad, Biyernes nga presentation, Ronda Rinante Dudong Rambo Mulaay. Nambabatian ka ron, dagaton pila ka mga balita. Ang iban pang mga informasyon na kabinan sa aton rin nga pagpangalagad sa sulod sang isa ka oras, alas 5, tub-tub alas 6, sang palatuntunan, Ronda Puwersa. Now, sa gihapon, mabatian kita rin sa DYKB Radio Ronda sa siyudad sa Bacolod. Now sa aton nga mga tagpalawate mga kabayan sa 61 ka mga kabarangayan diri sa siyudad sa Bacolod kag sa kabugusan sang probinsya sang Negros Occidental. Sa gihapon, bangod sang mabaskog sang signal sang RPN DYKB sa aton nga mga kauturan dira naman sa may ilya sang sa may area sang Palawan kag sa probinsya sang Cebu, probinsya sang Masbate kag sa may area sang Bantayan Island. Now kag sa aton man nga mga kauturan dira sa may area sang Siquijor, lakip na ang aton nga mga tagpalamati makabayan sa may probinsya sang Guimaras, na probinsya sa Guimaras kag probinsya sang Panay kag sa Kabiluguan sang siyudad sang Iloilo. So te salamat gid na sa aton nga mga tagpalamati magkabinan. Mabatian kita sa dial sa inyo sininga mga tagsak-tagsak ka mga radio set sa inyo sininga lulubagan, sang inyo sininga mga radyo sa 1404. Kag indi lang kay mabatian kita sa radyo magkabinan, mabatian man kita kag makitan sa Facebook Live, kag subong man sa YouTube Live streaming. Na pinaagi sa aton nga RPN DYKB Bacolod
Suti mayong hapon man. Mayong hapon, mayong buntag, mayong udto, mayong gabi. Sa aton man nga mga OFW, kag sa aton man nga mga BIPS family worldwide. Now, sa ato din nga pagpangalagad na kabinan, mayo na nga pagpamati, no? Sa kay Tatay Junior, nga anak na subong sa may Purok Abkasa, no? Si Tatay Junior. O dyan naman sa may siyudad sa Escalante, sa may siyudad sa Escalante, mayo na nga pagpamati, no? Dyan sa may bye-bye na yon. No? Sa may barangay old poblasyon, ang atunda ng mga kababayan. No? Dira, sa may barangay old poblasyon, sa siyudad sang Escalante. Kagsimumad na naman sa may barangay Mulukabok Island, sa siyudad sang Sagay. Kag sa aton mandaga mga kamiguhan dira sa may barangay Bata. No, sa may barangay Villamonte. Kinatamyo ta manda no, sa aton nga mga tagpalamati mga kabinan dira sa may barangay Kubay sang siyudad sa La Carlota. Lakit naman dira sa may siyudad sa Kabangkalan. Ang mga paglaom association, no, ang mga katapo sang paglaom association dira sa may area sa siyudad sang Kabangkalan. Okay mga kabinan, sa aton din nga mag no, sa aton din nga mga balita. Ang otsineng natabo sa may siyudad sang Kabangkalan, patay ang nag-angkasanay sang motorsiklo matapos nag-bunggo. No, matapos nga nag-bunggo magkabinan sa isa ka salakyan. So, duhagit ang patay nga natabo magkabinan dira sa may siyudad sang Kabangkalan. Dira naman sa may siyudad sang Sagay mga kabinan, may ara sang isa ka empleyado, no, o kon duha ka empleyado sang Kumulco o kon Kumulco sa Sagay City ang ginhold up. So, natigayon, ginakuha ang 1.3 million pesos nga ipanwildo kontani na para sa mga empleyado. So, nadaligid na sa mga hold upper. So, nagpanumdom ang Negros Occidental Police Provincial Office, mga kabinan, o kon nukpo sa mga kapulisan sang one-strike fallacy. Siling palaboton nga bagong tuwig. Ang
sangguniang panglungsod o kon ginaprobahan sang sangguniang panglungsod ang resolusyon nga nagapangabay sa Central Negros Electric Cooperative o kon SNECO nga i-considerar ang ilang One Bill Policy. Kasi natabo sa banwa sang hinigaran, patay ang isa ka lalaki matapos ginluthang sa wala pa matumod, wala pa makilala nga mga suspitsado nga ginaligar nga sakay sa inuba nga salakyan ginatabo ini magkabinan sa takta alas 6:25 sang gabi December 19 sa may sitio Dinandan sang barangay Anahaw banwa sang Hinigaran. Sa siyudad sa Bacolod way naging untat ang pagginakpanay o galing masami gagmay lang na ining arestado naman ang tatlo ka mga persona matapos na aktuhan nagbaligya sang ginasuspitsuhan nga illegal nga droga sa may Proxinco sang Barangay Bellamonte, siyudad sang Bacolod. Kag nanawagan si Liga ng Barangay President Lidiglis Gonzales sa mga punong barangay sa Bacolod nga amat-amato na ang pagpahamtang sang CCTV sa ilang barangay. Kag sabang man magahatag ang Department of Budget and Management o kon DBM sang 21.3 milyon pisos nga para sa improvement sa tatlo ka mga lugar sa siyudad sang Bacolod. Nagginitso sa custodial facility ang isa kahubog matapos makabinan magpalupok nga natabo ini sa may proctress sang barangay Kabakungan banwa sang Lakasiliana. Kag sa iban pa nato nga mga balita magkabinan ining 40 na may 40 sa 46 nga na absuelto sa Maguindanao Massacre Case na hilway na. Kag nagapati ang Makabayan Black sa Kamara Makabayan nga dapat mahatagan sa posisyon sa Supreme Court si Quezon City Regional Trial Court Branch 221 si Judge Jocelyn Solis Reyes. Kag sabuman ang pamilya Marabilia ginakabig nga regalo karon
nga Paskwa ang guilty verdict sa mga crime suspect sa Maguindanao Massacre. So, ba ito magkabin na naton nga mga balita. Nagkagsiban pa naton nga mga informasyon. Na sa aton nga pagpangalagad magkabin na. Sa nga palatuntunan, Ronda Pursa. 20 minutos na nakaliga sa takna alas 5. Ay saliwat, salamat kita no, sa pagpamati no. Na sa kay Ma'am Tiske Diltams. Ma'am Tiske Diltam kag sa mumaan sa kay Ma'am Cristina Nunal Baloyot. Na sa liwat sa kay Ma'am Cristina Nunal Baloyot. Happy happy Merry Christmas. Now, sa ato din nga pagpangalagad na kabinan, din na kaysa, din na kita, no, sa ato nga mga balita, ining natabo sa mga siyudad sa Kabangkalan, nag ang kasanay sa motor siklo, napatay ini kabinan, no, matapos nag bunggo sa nasugata nga truck sa Kabangkalan Mabinay Road sang barangay Kamingawan, siyudad sang Kabangkalan. Nagkainagid lang sa aga. Now ang biktima ni Makabinan din kilala ang Musanday Joshua Cardilina 22 anyos nga nagpuyo ini sa may Proc 5 sa Barangay 1 Banwasang Hinigaran nga amo ini ang driver kag ini si Gian Culture 25 anyos nga amo ini ang angkas magkabinan kag ini naman siya ang nagpuyo sa may Barangay Pantaw na sa may siyudad sang Mabinay Negros Oriental. So ang driver sa among truck magkabinan kilala sa kay Rony Magwad 51 anyos na ang nagapuyo man sa may barangay Miranda Banwasang Pontevedra. So te base naman sa aton ng mga kapulisan pinagi sa hipis ang Kabangkalan PNP, pinagi sa kay Lieutenant Colonel Junel Guadalupe nga ang among salakyan o kon ang motorsiklo na dulaan sang kontrol ang ining ginamanihong motorsiklo sang biktima nagkag nagjuritso bunggo sa nasugata kag kargado nga truck. So te naabtan gid no o ko naabtan sang otoridad nga nagaligid pa sa simento ang mga biktima makabinan
kag wala na sang kabuhi. So ti base sa inisyal nga information na nakuha ni Guadalupe Makabinan, nga isa ka maestra si Culture, no? O kon ini si Gian. Samtang ginahibalo pa kung ano naman ang trabaho sang sining driver. No? Sa kay Carl Joshua. So ti karon na kabinan yara sa custodial facility sang kabangkalan PNP si Magwad, no? Si Ronnie Magwad, para sa proper nga disposition kag samtang naman ginahulat sa ang decision sang pamilya sang mga biktima, mga kabayanan. Mayo mada nga pagpamati, no? Aton nga ma-uptake nga security guard on duty sa RPNDYKB Nunes Aldabia. Sa kaya Gilbert Gumilia Iski Del Tams. Now sa luwan sa ining balita naton sa siyudad sang Sagay nga ang empleyado sa hangga Kamulco Sagay City nga gin hold up makabinan na daligid ang 1.3 million pesos nga inikontani makabinan ipanweldo para sa mga empleyado. No, ining 1.3 million pesos nga bilis ang kwarta nga ang nakuha sa mga suspitsado matapos gin-hold up ang duha ka empleyado sa nga Kamulco o kon Kabuhayan Multipurpose Cooperative sa National Highway sang Purok Hillside sa may Central Lopez sang Barangay Paraiso siyudad sang Sagay. Kagabi ni Makabinan natabo December 19 na sa takna alas 6:45 sa gabi. Now ang biktima Makabinan ginakilala sa kay Rosalie Turalba 53 anyos kagkaupo si nga driver nga si Ray Pajarito 27 anyos na galonsay naman sang lunsay nga pumuloyo sa among lugar. So te base sa investigation sa nga Sagay City PNP nag withdraw sang kwarta si General Bach kag si Pajarito sa BPI Central Lupis na nga para ipanwildo sa mga empleyado sa hangga Kamulco nga nahamtang naman sa mga distansya 150 meters sa bangko. Now, sunod pa sa kapulisan Makabinan sa hangga siyudad sa Sagay nga bago lang panahog sa ilang service vehicle ang mga biktima Makabinan nga gikan sa BPI Central Lopez sang ini sila ang ginhana nang magsulod sa ilang opisina, hinalit na lang sila nga gintutukan o kung gitayaan sang armas lutang sang duha ka mga suspects nga ginkilala sanday alias Toto kag Kadong,
nagkaginkuha ang bag ni Churalba nga ato to ang nakasunod ang amount sang kwarta nga 1.3 million pesos cash, no? So ti chambagid may ipang Christmas gid ang suspitsado. No? Ang mga suspitsado magkabinan lunsay nakasuksok sang helmet kag dirty white nga jacket, no? Kag ilayon nagpalagyo sa wahay mabalaan nga direksyon. So ti sa karon nagapatigay doon sang hot pursuit operation ang kapulisan angot sa among insidente mga kabinan. Okay mga kabinan, atong oras sa alas 5:30 na sa gihapon gradulong sa inyo sa kaluwan sang Hinebra, San Miguel Red. So, antes kita magapadayon sa iba natin ng mga balita, balikay kita pagkatapos ni Ronda Puwersa. Ang rondahan ay isang RPNDYKB ginasakdag sang Negros Daily Bulletin, your vigilant community newspaper. Ang DYKB, Radyo Ronda sa Bacolod, magadulong sa inyo sa isa ka pinasay nga palatuntunan, pamatik-patik sa Radyo Ronda. Pamatik-patik sa Radyo Ronda. Palatuntunan nga magadala sa inyo sa mga balita nasyonal, regional, ubod na mga balita sa siyudad sang Bacolod kag subuman ang probinsya. Pamatik-patik sa Radyo Ronda. Upod ang inyong mga opinyon sa anuman nga mga balita o kung isyu man nga nagakatabo sa aton panghimanwa. Palatik-patik sa DYKB 1404 sa Bacolod, ala una tuntob alas 2 sa hapon kada Sabado. Palatik-patik sa Radyo Ronda. Radyo Ronda 411, informative news, informative updates, parte sa tourism, edukasyon, animal care, kag iban pa. Mamati na, diri lang sa Radyo Ronda 411, kada Sabado sang gabi, alas 6, tubtub alas 7 sang gabi, kag sa Domingo, alas 7, tubtub alas 8 sang gabi. Radyo Ronda 411. Radyo Ronda 411. Radyo Ronda 411, ang inyong akubus na alagad, Jesse Vera. Ang tao may baluan ang nagakatabo sa iya palibot. Kinamatarong yaman na makapahayag sa iya sentimiento kag panindugan sa mga isyu kag topiko na nagafektar sa iya kabuhi kag pagsinalayo. Bangod sini, kinanglanon sang tao ang madasig kag sibo nga impormasyon na magagiya sa iya desisyon kag aksyon. Gani dapat ang balita rapido!
YKB Radyo Ronda 1404 kHz sa mga lilisuan sa inyong mga radyo. Magadalas ang programa Ronda sa Ikayong Lawas. Upod sining mga host, Melibel Maha kag Romel Pido, alas 9 tugtog alas 10 sang aga, Lunes tugtog Biyernes. Masakit man ang kamatuoran, para mahibaluan sang natundan, mainit na issues kag mga balita, prangka nga komentaryo, diri lamang sa Sangkahanay Live! Kada alauna sang hapon, Lunes tugtog Biyernes, sa RPN-CNN Radio, Radyo Ronda, Bacolod, 1404 kHz AM. Sangkahanay Live! With Franklin Villanueva. Ang RPN-DYKB kaupod sa St. John the Baptist Chaplaincy sa Barangay Puta Taytay sa pagpamuno ni Father Agustin Hanayan ang nagaagda sa Katolikong Katilingban sa bugos nga kalibutan na magpamati sa among nga special live coverage sa Misa de Gallo. Ini magasugod sa Disyembre 16, tugtog 24, tagsa ka alas 4 sa gaagahon. Iga-livestream man pinaagi sa facebook.com/RPN-DYKB. Ang Misa de Gallo live coverage diri lamang sa RPN-DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sang Bacolod. Ang Misa de Gallo coverage ng RPN-DYKB ginasakdag sa nasunod. 5th District Congresswoman Marilu Arroyo, Mr. and Mrs. Romeo and Ninfa Tagubilin sa Roming Smith Shop, Bacolod City Water District, MF Computer Solutions, Valladolid Mayor Enrique Bebot Miravalles, Mrs. Merceditas Montilla and Family, National Federation of Sugarcane Planters, Himamaylan Mayor Rogelio Raymond Tungson Jr. at Mr. Roy Anson sa Valicar Transit Incorporated. Ang Misa de Gallo coverage sa RPN-DYKB sa Rama Pamatian, tagsa ka alas 4 sa kagahon, magaling Disyembre 16, tugtog 24. Dali lamang sa RPN-DYKB ang Radyo Ronda sa Bacolod. DYKB Bacolod, mas pinalawak, mas pinalakas, Ronda Pulsa! Okay mga kabinan, balik na kita sa aton dunay nga pagpangalagad, dala 5:30 City na sa aton dunay nga pagpangalagad. Salamat manda no sa kay Ma'am Lady Big Galvis, no sa kay Ma'am Cristina Donal Baluyot. Siling sa mensahe ni Ma'am Lady Big Galvis, niya mayong hapon, Ronda Dudong, Merry Christmas kag RPN staff. Wow, perti oh. Si Ma'am Lady Big Galvis, mayong hapon VIP's family, mayong hapon Ma'am Mary Big Bachelor, good noon gang Tiskidil Tams, okay, mayong hapon Madam Cristina Ronald Baloyot, alin sa kay Ma'am Lady Big Galvis, mayong hapon sa kay Mr. and Mrs. Peter Tanati. Good morning, Madam Melody, Marquez Pop and family. Ma'am Lady Big Galvis, no? Mayong hapon, Ma'am Cherry Ann, Dolos Loyola and Ma'am Lia Tan. Sige. Okay. Saliwat sa kay Ma'am Lady Big Galvis. Yeah, mayong hapon, Ma'am Hanilin, Naturalik Senior, and Sir Gabriel Biko. Wow, okay. Salamat kid, no? Sa kay Ma'am Lady Big Galvis. Ma'am Lady Big Galvis, so, si ang nakadulong din sa akon kahapon si
Ma'am Maribek Bacilor. Basi si Ma'am Lady Big Galvez, kag si Ma'am Christina. Sikrito lang niyang bundal sini. No? So, ti advance gid, no? Sa Merry Christmas. O kon advance Mayong Pasko. Oy, mayo na kapag pamati, no? Sa kay Dilma Plaida. No, sa kay Gilbert Gomilia. No, sa iba't panaton ng mga balita, mga kabinan, ang nukpo o kon nagpanumdom karon na kabinan ang Negros Occidental Police Provincial Office o kon nukpo sa mga kapulisan sang one strike policy. Siling palaboton nga bagong tuwig. Now, sunod rin kay Nokpo, Deputy Provincial Director for Administrator o kon Administration. Now, sa kay Lieutenant Colonel Adrian Acolador nga ginadumiligid sa aton ng mga kapulisan ang magpalupok sa ang ilang armas luthang kon wala sang madalom nga rason. Hindi kinya pwede nga magpalupok pero ang bulsa pirmi lang nga lupok. Pirti, no? Now, suno kay dugang pa dyan magkabinan ni Acolador nga mahimo sila nga makakasa serbisyo kon malubag nila ang among mando ti wala naman sang plano ang lukpo nga magbutang sang muscle trip sa mga armas sang mga kapulisan. So, te samtang, ginapanugyan man sa mga civilian nga may mga armas luthang, lisensyado man o kung hindi, likawan man, no, ang pagpalupok sa pagsaulog sang bagong tuwig, no, agod nga malikawan, nga may mabiktima sang nagtalang nga bala. So, te, sang pasug-alaw sang 2-8-2019, zero incident, no, sa 3 bullet, ang Region 6. Okay, 43 minutos kada kaligan sa takna alas 5. Now, ginaprobahan sang sangguniang panglungsod makabenan ang resolusyon nga nagapangabay sa Central Negros Electric Cooperative SNECO nga i-considerar ang ilang one well policy. Kay ang resolusyon ang gin author ni City Councilor Simple Distrito na nasaad sa
resolusyon nga sa bag-ong policy sang Sinico. Dapat bayaran sang member consumers, member consumers owners, no, ang ilang balayran sa kurente. Siyam kaadlaw pagkatapos mabaton ang bill, bangod kon sila ang mapaslawan, ini ang makabig na nga pas due. No, kinalan kon kagid updated ka. No, ginakabig ni Distrito Magkabinan nga disbintaha ang among policy sa mga may magagmay nga income bangod tuman kalipot, no, ang adlaw nga ginhatag sa ila para nga isitol ang ilang nga balayran. So te nabotang man sa resolusyon nga madamo sa reklamo sa mga konsumidor sang Sinico bangod ginaligar nga wala sang konsultasyon nga gipatigayon antes ini gin patuman mga kabenan. So te pabor naman si Vice Mayor Elcid Pamilyaran sa ginaprobahan nga resolusyon, no, kag nagpalayag nga dapat hatagan sang nagakaigo nga tion ang mga konsumidor nga bayaran ang ilang bill. Now, sa luhat na naman ang balita dito sa may siyudad sa Okon sa Banwa sa Ginigaran. Ining pagkatabo sa isa ka lalaki makabinan na patay ginluthang. Ginluthang patay sang wala pa makilala ng mga suspitsado nga ginaligar nga nagasakay sa inubah nga salakyan. So natabo ini makabenan sa takla alas 6:25 sang gabi December 19 sa may sitio Dinandan, no, sa mga barangay Anahaw, Banwa sang Hinigaran. So ang biktima ginkilala kay Jomari Tihada 35 anyos kag residente sang sitio Kahilwayan, Banwa sang Hinigaran. Now, sunod ni kay Major James Latayon, ang hipis sang Hinigaran, PNP, sa initial nga investigation, may nagabot nga inubang nga salakyan sa lugar sang insidente. Now, kag nakabati na lang sang galopok ang mga residente nga ara malapit sa lugar. So te matapos ang insidente makabinan, nagpalagyo kilayon ang salakyan padulong sa norte nga direksyon, no, kag nakita na lang nga madamo na sang pilas tuga sa paglutang si Tihada nga amo ang gitunaan makabenan sang iya kamatayon. So te ginbulgar nila tayon makabenan nga si Tihada ang yara yara santo, no, sa ilang drug watch list. Narecover ang pila ka basiyo sang kalibre 45 nga armas lutang. So te sa karon padayon pa makabenan ang investigasyon sa kapulisan sang among krimen.
salamat manda na sa kay Ma'am Lia Biascatan. So sa siyudad sa Bacolod na Kabinan, may tatlo naman kapersona na nadakpan na sa bypass operation sa ginapatigayon na sa ngatong mga kapulisan ining pagdakop sa tatlo ka mga persona matapos nakuhaan sa nagbaligya na sa ginasuspitsuhan nga Siabo sa may area sang Purok 5 sang Barangay Villamonte siyudad sang Bacolod. So ang nadakpan dito eh ginkilala kay Ryan Mabasa 42 anyos na ang nagapayo sa may Purok Mainawaon sang Barangay 19 dito sa siyudad sa Bacolod. Now sulot naman dito sa PDIA agent na kabinan Agent Bambu nang si Mabasa ang ginakabing SLT o kung street level target na sa ilang ahensya kag akto makabinan nga nagbaligya sa ginasuspitsuhan nga Siabo sa isa ka PDIA agent nang nagpa-pusir buyer. So, tinakuha sa suspitsado ang apat ka plastic sasi sang suspitsuhan nga Siabo samtang nakuhaan man sang duha ka plastic sasi sang ginasuspitsuhan nga Siabo kag ang mga drug paraphernalia na sanday Luwil Gialon 36 anyos kag si Edmond Torres 52 anyos na nga nagapuyo sa may Makiling Street na sa may Makiling Street sang Barangay 5 o kung sa Purok 5 sang Barangay Villamonte. So ini nga sambit ka mga personal mga kabinan na preso karon sa Police Station 4 sang Barangay Villamonte na agol sa pagpangatubang sang ilas ni nga kaso sa nagabaylar sa Republic Act 9165. Okay, 52 minutos na nakaligal sa takna alas 5. Now, nanawagan si Liga ng Barangay Makabinan. Now, si Liga ng mga Barangay, President Lidigles Gonzales, sang mga punong barangay sang Bacolod, nga amat-amaton. Now, nga amat-amaton na ang pagpahamtang sa mga CCTV sa ilang barangay. Kahit sino kay Gonzales magkabinan ang Barangay Tangob na ang Barangay Tangob pa lang ang may ara sang command center samtang ang Barangay Takuling ang may lima ka mga CCTVs na again pahamtang sa strategic areas. So te una nga nagpangabay ang Department of Interior and Local Government o kang DILG na sa mga barangay nga dapat gid na dapat ka 24/7 ang monitoring sa command center na sa mga barangay. Na sunod naman kay Gonzales kay hindi masarangan sa mga barangay sa Bacolod ilabi na ang mga numbers ng barangay nga magpahamtang sang kagulingon nilang command center na bangod sa kakulang sang pundo
Pero sarang ini mapatuman. Nausang amat-amat, mga kabayanan. So, te, ginasuportahan ni Gonzales ang palayag siyang DILG nga dapat may CCTV camera sa mga barangay para sa crime prevention. Okay, 55 minutos kung nakaligan sa takna alas 5. So maghahatag ang Department of Budget and Management o kung DDBM o kung DBM sa 21.3 million pesos, no, para sa improvements ng tatlo ka mga lugar sa siyudad sa Bacolod. No, una nga nagpasar sa resolusyon ng kabinan ang sangguniang paglunsod sa December 18 nga naga-endorso sa tatlo ka mga proyekto, mga kabayanan, na lakip na ang rehabilitasyon kaga government center, kaga rehabilitasyon kaga improvement sa Bacolod City Rizal Park, na pagpaayos ang open spaces sa Bacolod o kung sa Bacolod Government Center, kag-improvement sa promenade na sa tubangan sa Negros Occidental High School. So, te, base sa ginpahayag rin ni Vice Mayor Elsie Pamilyaran nga ang resolusyon ng kabinan ang kabahin sa requirements nga ginapangayo sa DBM para mapunduhan ang among mga proyekto sa idalom sang ilang clean and green program. Na sino kay pamilyaran ang ining grant ang magluwas pa sa 23 milyon pesos para sa rehabilitasyon sang Bacolod City Public Plaza nga ginhatag bansang DBM. Now sa ato dyan nga pagpangalagad na kami na sa Iluhata ang iba na itong mga balita dito sa mga siyudad sa La Castellana. Nag-diritso ining isa ka persona o nga isa ka hubog daw matapos ka nagpalupok dito sa may Procris sang barangay Kabakungan, Banwa sang La Castellana. So ti ang suspitsado dyan mga kabinan ginkilala kay Jan Romar Madrigal 18 anyos na kag nagapayo ini sa may City Obay sang barangay Ginpanaan, Banwa sang Mueses Padilla. So, base sa investigasyon sang aton nga mga otoridad, una nga nag-inom sang makahulubog nga ilinon o kon agwa di patranta ang ining suspetsado magkabinan upod sa mga abyan sa isa ka birthday party. So, tinagluntad ang kinagamo sa among grupo kag nagapauli ini kag pagbalik may bit-bit na nga improvised nga 12 gauge shotgun na kag nagpalupok. Natabuan nga yara ang barangay Tanod kag nadakop ini na kag karon natalana nang pasakaan sang kaso ang ining nasambit nga suspetsado nga nagapalupok
nang si Jan Romar Madrigal. Okay, mga kabinaan, wala kita simpo sa atong rin nga pagpangalagad. Sa tanan natin nga mga viewers, salamat gid. Salamat gid sa atong tanan nga mga viewers. Sa inyo sa nga mga mensahe, salamat gid. So, kita ay naman kita sa Lunes. Sa liwat sa kinaangdan sa technical science ang aton nga chief tech engineer Sir Glis Takang. Kag sa duha naton ka mga technician engineer Ray Ikang kag engineer Nonong Reyes. Sa ngalan sa aton nga station manager Sir Ferdinand Bongtan. Sa aton man nga admin Ma'am Lida Kilantang. Sa aton man nga production sa kay Sir Jolie Buon. Ang inyo ko boss galagad, Ronda Rindante Dudong Rambo Malaay sang DYKB Radyo Ronda, marka RPN, serbisyo garantisado. Inyo na ba diyan ang pratuntunan Ronda Puwersa? Upon kay